Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Lasais Aksyon Radio Philippines Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayang gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Pebrero 24, tuig 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Progresibo nga grupo ginsugata sang rally protesta ang ika-34 nga anibersaryo sang EDSA People Power. Kapin 400 ka agency hard utility workers igahar sang gobyerno probinsyal. Sa balita national, ABS-CBN President nagsorry kay Presidente Duterte. Senator Go igapilar kay Presidente Duterte nga i-reconsider ang panindugan sini sa franchise renewal sang ABS-CBN. Kag sa aton balita international, Kuwait kag Bahrain nakarecord na sang unang kaso sa COVID-19. Sa sports balita, Raptors ginlampaso ang Pacers sa NBA. Kag sa aton balita entertainment, newlywed Sarah Geronimo kag Mateo Gedichale nagaupod sa pag-iseka o kon sa iseka private dinners ng pamilya Agoncillo. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayong
padayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginsugata sang rally protesta sa mga progresibo nga grupo ang pagdumdum sa ika-34 nga tuig sang EDSA People Power Revolution nga ginpatigayon sa Fountain of Justice diri sa syudad sa Bacolod, Subo nga adlaw. Suno kay Bayan Negros Deputy Secretary General Erenio Longinos, ini nga pagsaulog ang ginupdan nila sang mabaskog nga protesta tungod pagkaligad sang 34 ka tuig. Liwat nga ginbuhi sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang diktadorya kapag dumala sa ni ani Presidente Ferdinand Marcos. Suno kay Longinos, pila sila nakitaan ng indikasyon sang pagbalik sang diktadorya nga panggobyerno amo ang pagpahipo sa pumuluyo pagi sa pagpatumana sang martial law sa Mindanao, de facto martial law sa Visayas kag Luzon, kag pag-militarize sa mga hensya sang gobyerno. Bangod sini nagapanawagan sila nga palayason si Duterte para mauntat ang among sahi sang palakat sa Pilipinas. Pagi sa martial law sa Mindanao, de facto martial law sa Visayas kag Luzon, ang pag-militarize sa mga government agencies, no, para isupil kinamatarong sang pumuluyo. Liwat ini nga gina-experience no sa idalom sang Duterte administrasyon. So panawagan namon dapat palayason ining tuta pasista kag diktador nga presidente Duterte. Nabatean si Bayan Negros Deputy Secretary General Erenio Longinos. Natala na sa Pebrero 26, magapadulong ang personal sa Bacolod Housing Authority sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre, Syudad sa Bacolod para ikansilar ang mga ginhatagan awards sang lote nga may mga violasyon. Suno kay BHA Head Victoria Paranias, ginabulubanta malapit 150 na ka mga lote ay nakansilar sa BHA matapos na tukiban nga ini ang ginabaligya o kung ginaparentahan. Ginpatag ni Paranias antes gina-award ang lote, ilan na gina-orient ang mahatagan sang lote sa mga pagsulundan nga dapat himuon para hindi pagbawion sang syudad. Sa Marso 4, natala na mag-award ang BHA sa 20 ka mga lote gikan sa nagkalain-lain ng mga barangay sa syudad. Kaya pinabon sa 1,600 ka mga lote ang mga available sa tiun matapos na nga ma-develop ang relocation site. Usar ang 350 milyon pesos nga ginloan sang Bacolod sa Development Bank of the Philippines. Samtang igahire naman sang gobyerno probinsyal bilang mga job order kon JO nga empleyado hangkapin 400 ka mga agency hired utility workers. Sulod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, kabahin ini sang tikang sang probinsya gud mapasakaan ang sweldo sa mga JOs nga kalabanan naka-assign sa mga district kag provincial hospital. Sulod kay Diaz, mangin 11,065 pesos ng bulanan nga sweldo sa mga JO sa idalom sang salary grade number 1. Subong adlaw ginmando man ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson ang pagkanselar sa kunta ni public bidding para sa mga hensya nga nag-hire sang utility workers. Sunod kay Diaz, gin-refund na lamang sang gobyerno probinsyal ang mga kagastuhanan sa mga contractor sa bid documents. Kapin 90 milyon pesos ang tuigan nga ginabayad sang probinsya sa mga hensya nga mong nag-hire sang sini nga mga trabahante. Instead of permanent nga mga positions, we are now thinking of contract of services for nurses and other skilled workers. But for utility nga mga positions, job orders na ta. Nabatean si Provincial Administrator Attorney Diaz. Luyag sang local government units sa 1st District sa Negros Occidental nga dumalahan ang Vicente Agustilo District Hospital sa syudad sang Escalante kag Calatrava District Hospital sa Banwas sang Calatrava. Sunog kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, ang mga opisyal sa mga distrito ay nagpangabay kay Governor Eugenio Lacson nga dumalahan ang mga hospital para human sa San Carlos City Hospital. Sa karon, sunog kay Diaz, ginaasikaso na sa probinsya kag local government
infringement units sang una nga distrito ang amo nga mga plano. Matapos ini iga presentar sa gobernador ang plano antes iga endorse sa Provincial Health Board kag sangguniang panalawigan. Ang Calatrava District Hospital ang mayara sa 25 bed capacity samtang 50 bed capacity naman ang sa syudad sang Escalante. Sa dugang pa nga balita lokal, magatapos buwas nga adlaw Pebrero 25 ang 14-day home quarantine sang 11 ka mga persons under monitoring kon PUM sa syudad sa Bacolod. Suno kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, estable ang kondisyon sa mga PUMs nga may travel history sa mga pungsod nga apektado sang masakit. Suno kay Tan, tubtob sang Pebrero 24, wala sang dugang nga patients under investigation kon PUI nga gin-admit sa mga medical facilities sa Bacolod City. Samtang nag-umpisa na ang pag-require sa mga hotel resort at accommodation establishment sa pag-fill out sa ilang mga guests sang health declaration card. Angon sila nga travel history kag ginabatsyag sa nakaligad nga 14 ka adlaw. Suno kay Tan, adlaw-adlaw nagasumita sila sang report ang mga accommodation establishment kag wala pa sang na-report nga may ginasuspetsuhan nga may COVID-19. Patay ang 61 anyos nga senior citizen matapos mabungguan sang serious bus kahapon sa ngapon sa tubang sang Transcom sa Dalan Araneta, Barangay Tangob, Syudad sa Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Agnes Paloma, pumulyo sa Puro Crossing 8, Barangay Tangob, Syudad sa Bacolod. Dinala sa Bacolod Adventist Medical Center si Paloma, apang makaligad na pila ka oras ginbawian sang kabuhi. Ang driver sang serious bus nga si Reggie Liharso, 38 anyos, sa Barangay Paglaom 1, Banwa sa Minalbagan, ang voluntaryo naman niya nagsungka sa kapulisan. Kaya na sang aga, nagkagawa sa custodial facilities ang Police Station 8 si Liharso patapos ang 18 oras nga pagkapriso. Suri kay Police Major Charles Sever, ang hepe sa Police Station 8, nag-alang-alang sa pagtabok si Paloma, rason nga nabungguan siya sa serious bus. Kagdugang pa ni Sever, handa naman ang Vallecar Transit Incorporated nga magbulig sa pamilya sang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise sini magkalipat nga mga detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 bangon DTX 500 ang nagatino sa imong dugo nagasilhig sa may impurities sa toxin sa imong atay. Ini man nagabulig panubos sa imong blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Lasay sa 22 sa Aksyon na Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpangayo sang pasaylo ang presidente sang ABS-CBN Corporation kag Chief Executive Officer nga si Carlo Katigbak kay Presidente Rodrigo Duterte kadungan sa pagpatahag sa rason kung nga wala na air sang network ang iya political ads sa atong 2016 elections. Sa Senate hearing subong adlaw ginpatahag ni Katigbak nga hindi intensyon sang network ang natabo nga wala mapalayag sa kahanginan ang political advertisement sang presidente kag ginklaro nga wala man sila sang political agenda. Una dili ginakusahan na sang presidente ng ABS-CBN sa pagbaton sang bayad apang wala gin-air ang political advertisement na kag sa baylo ang advertisement kay nagakontra sa iya amo ang ginpagwa sa telebisyon. Suno kay Katigbak, mayara sang duha ka sa isang political advertisement nga ginatanyag sa mga kandidato. Ang isa ang para sa national advertisement nga malantaw sa bugos nga Pilipinas, samtang ang isa amo ang local advertisement nga malantaw sa kada probinsya kag among nakaangkon sang problema bangod na paslawan ang network nga ma-air ang balor 7 milyones pesos nga spots sa 65 milyones pesos nga ginbayad. Sulo pa kay Katigbak nga sa ila pulisa tanan nga advertisement nga ginapaagi sa first come first serve basis kag madamo na nga advertisement ang nakalinya antes nagkuha sang slots ang chief executive. Gindugang pa ni Katigbak nga sa 7 milyones nga balor sang advertisement nga wala ma-air nakahatag sang refund ang network sang masobra 4 milyones pesos kag ginbaton man ang 2.6 million pesos ang wala na ginbaton sang presidente. Kag sa mga isyu ginako man ni Katigbak ang ila kapaslawan nga magbalik sang refund sa gintalana nga panahon. Iga-apilar ni Senator Bongo kay Presidente Rodrigo Duterte nga i-reconsider ang iya panindugan angot sa franchise renewal sang ABS-CBN Corporation sa rason nga may 11,000 ang madulaan sa trabaho kung ang isa sa pinakadako nga media kag entertainment company ang mauntat sa ila operasyon kung mag-expire ang ila lisensya sa bulan sang Mayo. Ginpahayag sang senador nga nasakitan ng presidente matapos gin-air sang ABS-CBN ang ginaligar black propaganda advertisement nga ginbayaran ni Anay Senator Antonio Trillanes IV batok sa iya pila ka adlaw antes ang 2016 presidential elections. Suro kay Go, simple lamang ang iya rason sa iya pangabay sa presidente kag ini amo nga hindi niya luyag nga may madulaan sang trabaho apang ginklaro nga ang tanan magadepende sa desisyon sa presidente. Sa Senate hearing, ginpahayag sang senador nga batunon niya ang pagpangayo sa pasaylo ni ABS-CBN President kag Chief Executive Officer Carlo Katigbak apang ginduga nga hindi siya makahambal para sa presidente. Angot sa mga balita, yara na kay Presidente Rodrigo Duterte kung batunon sini ang pagpangayo sang pasaylo sang ABS-CBN sa salangan ng himo sang network sang 2016 elections. Ining palayag ni Presidential Spokesman na Salvador Panelo matapos ng pangayo sang pasaylo sa ABS-CBN President kag CEO Carlo Katigbak angot sa kakulangan sang kompanya. Apang suno kay Panelo ang ABS-CBN ang dapat kuntani nagpangayo sang pasaylo sa dupa bangod ila naman na ibaluan nga may atraso sila sa presidente.
Nalipay naman si Panelo nga ang pag-ako sang network sang ilang sala nga dapat madugay na nila nga ginhimo. Gintugyan naman ni Panelo sa Chief Executive kung bala magliwat ang iya paminsaro na ango sa isyu nga ginapangatubang sang kompanya. Una na nga nagpandam si Duterte nga balabaga niya ang franchise renewal sang network. Bangod na pastawan ang kompanya sa pag-air sa iya paid campaign material sa 2016. Sa katapusan nga balita national, yara sa unstable condition ang isa sa duwa ka Pinoy nga infected sa coronavirus disease ug COVID-19 sa United Arab Emirates ug UAE. Sa press briefing sa Department of Health, ginpahayag Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergere nga ang pasyente nga isa ka 43 anyos nga lalaki ang naka-eksperyensya sa kabudlayan sa pagginhawa. Samtang nagaayo naman ang kondisyon sa isa ka lalaki nga infected man sa virus sa UAE. Ang Pinay domestic helper nga yara sa Hong Kong nga nagpositibo man sa virus ang isa karon yara na sa maayo nga kondisyon subong man ang isa pa ka Pinoy nga isa naka-permanent resident sa Singapore. Dugang pa ni Vergere nga sa karon nagapabilin nga 3 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kag tanan sila ang yara sa travel history sa China sa diin duha ang naka-recover kag isa ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Una sa aksyon. Kag sa aton balita international, na-record ang unang kaso sa coronavirus disease ukon COVID-19 sa Kuwait kag Bahrain. Sa gipagwa nga pahayag sa Kuwaiti Health Ministry, nagpositibo sa ginhimo nga pag-usisa ang tatlo nga naghalin sa Mashhad sa Iran. Ginpahayag sa Health Ministry nga ang mga kompirmado nga kaso isa ka lalaki nga may edad 53 anyos, 61 anyos nga Saudi citizen kag isa ka 21 anyos. Para yun naman nga ginatutukan ang tatlo ka pasyente. Samtang naka-record sang naka-record sa unang kaso sa COVID-19 sa Bahrain. Sunod naman sa Health Ministry sa Bahrain, nagwa sa ginpatigayon niya immediate testing nga positibo sa sakit ang isa ka pasyente. Ginsaylo ng pasyente sa hospital sa nasambit nga pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita, ginlampaso sang Toronto Raptors ang Indiana Pacers sa score nga 127-81. Ini na ang ka-17 nga daog sang Raptors na nakaligad nila nga 18 kamahampang. Nanguna sa Raptors si Pascal Siakam nga may 21 points, samtang nagdugang naman si Kyle Lowry sang 16 points. Mayara sang 11 ka mga assist, may 7 ka rebounds, kag 5 ka steals. Ini na ang katatlo ka tion nga ginlutos sang Raptors ang Pacers subong nga bulan sang Pebrero. Nag-contribute naman sa Raptors ang 17 points ni Matt Thomas off the bench. Tubtob 47 puntos sang abansa sang Raptors, sang si Thomas sang naghimo sang 3-pointer, 43.7 seconds ang nabilin sang hampang. Nagbiya naman sa hampang ang guard sang Pacers nga si Jeremy Lamba nga nakaangkon sang sore left knee sa second quarter matapos nga natumba sa baseline. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, isa ka pribado nga barbecue dinner ang ginhanda sa mag-asawa nga Judy Ann Santos kag Ryan Agoncillo bilang selebrasyon para sa bagong kasal nga sanday Sarah Geronimo kag Mateo Gadascelli. Base ini sa Instagram post ang abyan sang duha ka couples nga si Bianca Rufino ang daughter-in-law sa Viva executive nga si June Rufino sang Domingo, Pebrero 23. Kaupod man sa litrato ang tatlo ka mga kabataan sa mag-asawa nga Agoncillo nga sanday Johan, Locho kag Luna. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Pebrero 24 tuig 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.